Nagapabilin nga kritikal sa gihapon ang kondisyon sang duha ka mga estudyante nga nalakip sa 15 ka mga pilason sa nagluntad nga pagpangluthang sa sulod sang eskwelahan sa San Jose National High School sa Tacloban City. Ginkilalang mga biktima nga amo sanday Joan Viñas, isa ka grade 10 student nga gintiro sa ulo, kag si Nathan Candelario, isa ka grade 9 student nga naigo sang bala sa tiyan. Sunod sa iloy ni Joan nga si Rowena Eracho, malain ang pamatsyag sang iya anak antes magsulod sa eskwelahan, apang nagpamilit ini nga mag-eskwela. Pag-abot sini sa ospital matapos na batian ang natabo, nakitaan sini ang iya anak nga nagahamyangon na. Samtang sunod naman sa amay ni Nathan nga si Erwin, nagsulod ang bala sa idanom sang pusod sang iya anak, kag nagwa sa iya kilid nga bahin sang tiyan nga nagresulta sang 3 ka igo. Rason nga madugay ang pag-recover sini. Sa subong, nagapabilin sa kustodiya sang kapulisan ang mga sospetsado nga nagaedad sang 14 kag 15 anyos, kag padayon ang panawagan sang mga pamilya para sa hustisya.